komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon, balita, banat, huli. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules. Yari kita sa ikalimang adlaw, pitsa 5 kita sa bulan sang Enero to'y 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kitang mag-inopdanay sa sining oras, tubdob kita sa tagna 1:30 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita lokal, national kag kalakipman ang ato sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kabarangayan, kapurukan, kag lakip na sa syudad kag probinsya sa mga banwa sa probinsya sang Negros Occidental. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kalakip man ang ato sining pangamusta sa mga kaaksyon ta sa Negros Oriental sa probinsya sang Guimaras kag lakip na sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan, Antique kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Dalonta karon ang mga latest nga mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters sa Iloilo. To may kundidre sa Bacolod daw halos okay na ang first nga kaso sang Omicron variant sa Iloilo mga kaaksyon. Announce ng Iloilo manti tupad tang syudad kag probinsya. Nag-announce siyang ang public consumption sa liquor ini ang ginadumilian mga kaaksyon. Ang pagbaligya sang alkohol
ang kontrolado lamang kag-available ini sa specific time kung saan oras nga igabaligya ang ining mga liquor or makahulubog nga ilimnon mga bars and restaurants nga naga-service ang alcoholic drinks ang gina-encourage nga mag-close down for the meantime. So wala baligya sang liquor mga kaksyon sa syudad sang Iloilo. Ay puwerte, no? Para kuno ma-preventa ang additional nga paglapta sang coronavirus disease COVID-19 kag ang pagdasig sang paglapta sang Omicron variant ning B.1.1 529 variant mga kaksyon, no? Kaya ang syudad sang Iloilo nag-confirm nga may una silang kaso, isa ka 46 anyos nga lalaki nga seafarer halin sa Arevalo District mga kaksyon o kung taga Arevalo District sa syudad sang Iloilo mga kaaksyon. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Amuning hugot man karon nga ginabantayan ang mga seaports, ang mga airports, kagiban pang dungkaan kag ginasayuan sa ngaton sining mga kauturan. No? Ang syudad sang Bacolod nagpatuman sang istrikto nga pag-check sa magasunod sa probinsya kag syudad sang Bacolod mga kaksyon. Parang atong Omicron nga nagsulod diri sa syudad sang Bacolod hindi na madugangan tubtub ini nga magpuas na naman. No? Kaya ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod kag Negros Occidental tuman kanubo ikumpara sang mga nagliligad. Sa kinanda na ko ang inyo sa aksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sige, samtang marusako-sako ang pila ka bahin sang Luzon, bangod nga ginpaydalom sa alert level 3, diri kita nayong sa mga balita naton sa Kapitolyo Provincial mga kaakson. No? Unahon ta karon dugay-dugay ang balita ni Akson Marlon Hidovia. Ini may kangtanan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o Council nag-aprobar sang kapin 513 milyones pesos .8 milyones pesos nga bulig pinansyala kag shelter assistance sa nabagyuhan ni Odeth mga kakson. Kag kalakip man sa mga lugar sa Negros Occidental nga may gamay nga bulig ang gobyerno nasyonal angot sa Bagyo Odette hatagan prioridad sang probinsya suno kay Gob Lacson. Kag amat-amat na gidman subong pasiga no may mga electric supplies na ang pila ka mga lugar diri sa Negros Occidental, like dira sa Pulupandan, damo-damo naman, no? Sa San Enrique, damo-damo naman ang may yara sang power, no? Sa Ilog yati, 4 pa lang to ka barangay to. Ang sa Ilog, Barangay 1, Barangay 2, Dangkalan, and Galicia, no? Sa Binalbagan, may 11. Sa Moises Padilla, Barangay 1 to 6, no? Except lang sang Barangay 5 sa Moises Padilla, mga kakson. Sa Himamaylan,
Si Mamaylan, may 8 ka mga barangay ang amat-amat na partially na energized. Partial pa lang inanga na energized ha. Sa Hinigaran, may 8 man ka mga barangay, no? Okay, sa La Carlota, may 5, siyam ka mga barangay sa La Carlota, no? Sa Hinubaan, 3 gid lang to sa Hinubaan, no? Na partial pa lang na hindi man to taligid na pa-energize na. Sa Hinubaan, Bakuyangan, may porsyon ng Ragasiga, kag Barangay 1, kag Barangay 2. Sa Sipalay, 4 pa lang ka barangay, pila ka barangay ang Sipalay man? Barangay 1, Barangay 2, Barangay 3, kag Barangay 5. Amo nang partially na energized. Sa Kawayan, 3 pa lang ang partial nga na energize, Barangay Isyo, Barangay Manuling, kag Barangay Poblasyon. Sa La Castellana, partially energized manong barangays, Barangay Lalagsan, kag Barangay Robles. Sa Banwana sang La Castellana, no? Sa Kabangkalan, may 12 ka mga barangay na energize. Sa Isabela, 10 ka mga barangays, mga kaaksyon ang partially na energize mga kaaksyon. Ay, puwerte, no? Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung basihan tang report sang Nosico, ti damo pagid mga lugar sa Southern Negros nga blackout pa until today mga kaaksyon. Ti ginasigahom pa nga ang iban sini daw madalagan pa by March nga masugan o makatilaw sang power sang kuryente mga kaaksyon. Samtang sa Bacolod City Government Center nga balita ni Aksyon Dale Salazar, Bacolod noon or Bacolod padayon ang master listing para sa anti-COVID vaccination tub-tub 5 Enero 5 nagapangidaron sang 5 katuig tub-tub 11 anyos anti-COVID vaccination na padayon ng master listing, no? Kung san o ina ipatigayon wala pa mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Police Office, siga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, Bacolod City Police Office nagatugyan sa PNP Internal Affairs Service sa pag-usisa sang kaso administratibo ni Patrolman Panganiban angot sa pagpalupok sinisang iya service firearms sa sibilyan. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, anak nga nagpatay sa ngamayho sa syudad sang Talisay ginreles matapos hindi na magpasaka sang kaso ang himata sini. Kag-anom sa 4 ka mga drug group sa probinsya na neutralize na. Bali may kuwan pa. May 2 pa ka drug group nga ginatiid sa aton sininga mga kapulisan. Sa patrol nga balita sa piyak sang granular visitation para sa mga PDLs nga mga jail guards ginmanduan o ginamanduan nga bantayan ang mga jail guards agud nga hindi masudlan sang COVID-19. Istriktohon ang pagbantay nila. Hindi man na nila mabantayan ang COVID-19 kung saan umabot ng nag-carrier sina, no? Nagadala. Medyo strict lang, gamay. Kay ini sila daw nagbato na sang mga bisita sang mga PDLs, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Samtang sa syudad naman sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Goti, bangkay nga nasapuan sa sulod sang ila Puluyan, wala sang foul play suno sa kapulisan. Sa unang distrito, igabalita ni Aksyon Nelson Patinio, kriminalidad sa syudad sa San Carlos, nagnubo base sa datos sang kapulisan sang nakaligad nga tuig.
Samtang sa ikatatlong distrito, igabalita ni Aksyon Arlo Ticar, 3 ka mga persona sa syudad sang Talisay nadakpan nga nagapatigayon sang iligal nga pagpabulang. Sa balita nasyonal naman mga kaaksyon, PNP magapatigayon sang random visit sa mga establishmento kag quarantine hotel kag religious gatherings temporaryo nga ginpauntat ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye ni palayagta sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag-share ang ato sining Facebook page by Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon BBB. Kay tirahon ta na dugay-dugay ang mga greetings ninyo, mga kaaksyon. Ibutang lang da mga greetings ninyo. Tapos i-like lang kag-share ang ato sining programa. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules, January 5, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 8, liwat 2 and 8. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos. Sige, daligi lang ha kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Connie Laparan, Gian Resisio, may lang pagpamati, no? Likewise kay Archie Baez ang OTTG. Salamat gid Archie. Kay Robert Roma, Andrew Huilar, and sa kay Jacqueline Marino, Aldrin Diamante. Salamat gid Toto Aldrin Diamante. Kay Iron Trenwila, Dondon Pilyado Ilikin, Nora Villalon, sa kay Lister Ray Benitez, Kimwell Calvo Istampador, Connie Laparan, sa kay John Borbon, Loren Diaz Lokban Cusio, sa kay Chel Castor Buena Giestro, and Gian Resisio. Salamat gid, no? Thank you gid sa inyo sining pag-like kag pag-share sa aton sining programa. Kay diding alohamento, may lang pamati, no? And okay, daligid lang, no? Kay Archie Baez, salamat gid sa 75 stars, ha? Archie Baez, no? Diding alohamento, Lani Hiromiano from Barangay Gibyuan, Tapas Capiz. Salamat gid Lani. And Roberto Mara naman, no? Jacqueline Marino from Maynila Balot Tundo. Salamat gid Jacqueline Marino, no? And Connie Laparan listening from Pandanon, DSB. Thank you gid Lister Ray Benitez sa 100 stars, no? Lister Ray Benitez. Agnes Espirito, salamat gid Agnes Espirito. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati. Sige, ayos. Ang iban sinit, pakaronan ta na pag may time, no? Sige, ayos, sige. Karon naman ang iba na, mahina ang kalaban, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration.
Amo man nga panahon, tama ka-aktibo sa Sparrow Unit sa NPA. Sabi ninyo, bisan adlaw, ang mga pulis ginapang tiro, ginapang liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit, even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon, even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to. Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balaktasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Akson Radyo Philippine Standard Time las 11:59 no. Sa mga kaaksyonta standby aksyon Alvin Graba kay kuaunta dira dugay-dugay ang imo sining balita no. Live extension coffee mix anay kita. Katuan tanang balita gikan sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kangtaran sa piyak sang granular visitation para sa mga PDLs bala ining mga binilanggo mga jail guards ginamanduan nga bantayan ang mga jail guards sagod nga hindi masudlan sang virus o kung istriktohon gamay dira mga kaaksyon ang pagpasulod sa mga bisita no para likawan ang COVID-19 na. Yaring kaundan sa report ni Akson Alvin Graba. Sa patrol, Akson Alvin. Aksyon Rex matapos ang duha ka tuig nga granular lockdown sa mga jail facilities diri sa Western Visayas lubos naman gagin kalipay sa mga PDL kag sang ila mga himata nga liwat makita makaistorya paagi sa face to face ang mga bilanggo paagi sa ila sininga granular visitation nga umpisahan sa adlaw sang Paskwa. Sunod diri kay BJNP spokesperson Chief Inspector Attorney Jairus Dohelio sa initial diri nga assessment sang BJNP Regional Office nakita sang mga PDL even ang ila sining himata nakita nila nga ang kalipay sa isa nga liwat makamusta ang ila sining mga himata although sa piyak sang sulundan aksyon na Rex antes gid makabisita ang ila sining himata sa isa ka PDL dapat tumanon ang mga pila ka mga pagsulundan sa sining granular opening o granular visitation para sa mga PDL. Sa piyak sining granular visitation kahapon nga adlaw gin meet sa poll o kun nagin account man kahapon ni BJMP Regional Director Brigadier General Arnold Venecosa ang tanan nga mga jail warden sa Region 6 paagi sa pagamustahan sa ila sining mga jail warden kag diri action Rex sa tuig 2022 amo pa lang niyang nahauna nga Zoom visitation o kamustahan para sa mga tanan nga mga jail wardens kag diri ginamanduan o kung dala diri nagpangabayban si Benacosa sa tanan nga mga jail wardens kag sa tanan nga mga jail personnels hugot bantayan ining mga bisita kag ipatuman ang tanan nga mga standard health protocol gagud jadto nga hindi sila matsuludsan sining virus bala nga ginasiling ang pila ka mga PDL actionaries o kung bisita himata sa PDL nga mahimo makabisita kag anytime man pwede ni sila makabisita actionaries except lamang sa gabi ang himuon diriya sa pagsulundan dapat may appointment man sila and at the same time kung sa lugar man para mabisitaan ining mga PDLs dapat maayo ang medyo spacious bala kung may maayo ang espasyo para sa mga PDL para hindi sila dapat gina-arrange na sang BJMP ang bisitahan nila, hindi kayang mga mabisita para yung ma-arrange?
Di, actually, na-arrange naman action O, arrest. ang pagsulundan nila da, mga jail guards sa munang mapatuman dira. Oo, amo na siya, pero amo gani nga wala gid yung physical contact. Ano Oo, saya, eh. amo nang importante da. Wala lang physical contact para hindi gid ma. Di ba lang nga maantis ka magsulod da sa magbisita ka, may mga jail guards lang nga ma-check sa imo dira, kag kung pila lang allowed dira nga magasulod. Sakto na Action Rex, may ara gani ang tis may kuan sila sa Temperature. body temperature kag dapat mo ni mga pagsulundan. O kung at least 5 lang ka PDL da ang mabisitahan nga, pilagi ng conversation nila ha, isa ka oras, 2 ka oras, okay na na. Sakto na, hasta lang gid pitayog 2 ka oras. And then after that, daso naman ang gahulata. Hulato naman na okay nila. lang ng kahidlaw, mabulong na. Ang problema na kung matiner tag isa kadlaw, hindi naman insakto siguro. Pagin pamangkot ko na sa paano sir, pwede sila ka overnight? Hindi, granular Hindi ganing pwede. Hindi pwede. Normal lang ta. Sa una, ginapasugtan man na sila. Pero sa karon at least ang malang danay, at least ang importante happy magakamustahan ay ang duha action na Rex. Magkakamusta o kamusta lang pangabuhi sa gwa, kamusta di kamo sa sulod, daw mo na. Ang manang pinaka-importante da kagamo mangganing ambal man ni Helyo, nga ang importante diriya, ang kamustahan ay sa magtimbang nga bahin, kumustahon niya ang iya pamilya, kumustahon siya sa sulod, anong kinanglano niya, at least Makauyatay man sila? Hindi pwede. Bawal. Actually, ang may kwan pa mo, may plastic barriers pa na action na Rex. Alang makasulod ang kamot, makaigo sa buho-buho na daw kagamay man lang sina. Kay daw formal man, kay ginabantay naman abi sila, mambal up, no holding of hands. Pati hindi lang alayas, way biso-biso Kamustahanay lang kamo, pakitanay lang kamo. Importante, nagkitaay lang kamo, nagkamustanay kamo, nagistorya bla. Kay iba naton nga mga PDL, sidlaw man na maggwa mo. Kag tingiba nida, daw dala lang bla sang sugo man sang panahon kung ngara sa sulod sang presuan. Kagang importante da, inspirado man na kahit paano ang mga PDL sa sulod nga ang balbaw after 2 years kita ang kumanitsura. Sa kapon palangga. Ari aksyon na Rex ang payag ni Major Dohelio. Pag-ibisan nila nga itong pagbisita, non-contact ini siya. Butang balon makita nila, makistorya sila, pero wala din sa physical contact. So far, may mga problema na encounter sa ginagawa niya na visitation. So far, wala man, no? Pag damo man sa feedback, happy man during sa Christmas, nakakitaay sila. At least na kumusta nila ang sitwasyon sa ilang mga timata, pamilya, sa sulod sa atong medical facility. Kahapon may activity, especially ang atong regional director. Accounting of personnel, no? Sa atong tuig, gin-account na to ng atong mga personnel kung naara pa ba o kung okay pa ang atong mga personnel. So, region-wide may accounting kita sa atong mga personnel. Regional Director, first guidance for 2022, sir. Ang guidance ng atong regional director is to intensify gihapon ang atong preventive measures sa tabna kag pagbubong nga makasulod ang COVID-19 sa atong mga jail facilities. So para ritang gihapon kita sa pandemic, gina-encourage ang atong mga personnel to rekindle ang ilang spirit of service, no, para sa ato ang ilang commitment para sa jail service, para matalunsay ang iwat sa mga aktibidades for the coming 2022. Aksyon na Rex kabayan gilamang ini sa pahayag ni Major Dohelio. Balita nagikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson Alvin Graba. Balita gikan sa patrol mga kaaksyon, no? Dire kita na may connection sa mahigkong Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga Sa tamang serbisyo! Matapos ang balita sa patrol sa Iluwantang balita ni Akson Dale Salazar mapabakulod City Government Center kita mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa Bacolod padayon ang master listing para sa COVID vaccination sang 5 tubtob 11 anyos bla. Aton hibaloon sa report ni Akson Dale Salazar. Sa detalye sining balita, Akson Dale. Action Rex ginabanta nga 100,000 ang estimated nga numero sang 5 to 11 years old nga mga kabataan diri sa mga syudad sa Bacolod ang target nga mabakunahan man sang COVID-19 ang vaccine. Action Rex diri sa mga syudad sa Bacolod since mayroon na sa emergency use authorization kon EUA ang Pfizer nga bakuna. Action Rex nga mo man ang i-utilize para sa sining age group nga 5 to 11 years old. So according kay Dr. Chris Sorongo, Deputy for Medical and Data Analysis ng Bacolod EOC, nagpakig-angot sa Action Rex, nag-coordinate sa Department of Education Bacolod, nagitban sa mga private schools diri sa Bacolod City, no, akag sa mga kabarangayan man regarding sa nagapadayon nga master listing. Action Rex daw nga wala pagid sang fixed nga figures kung pilagid ang members or malakip sa sining age group. Pero according kay Dr. Chris, mga more or less mga 100,000 diri ang sininga gina-estimate. Action Rex mas mataas ni kung i-compare naton sa 65,000 ka mga minor de edad nga 12 to 17 years old nga qualified nga magbaton sang Moderna o kon Pfizer vaccination Rex. Sa karon nagakulat pa ang Bacolod LGU sang Pfizer vaccination Rex kay lain nga bakuna or mas lubo-lubo na Action Rex ang dosage kanang concentration sang Pfizer vaccine nga ginausa sa mga adult kung ikumparar sa mga minors nga 5 to 11. Pero why pagunsan o Gidale? Wala pa Action Rex kay so far wala pa sa available nga bakuna nga Pfizer nga 0.2 bala Action Rex ang sining doses or ml. So compare natin sa adult nga 0.3. According kay Dr. Chris, sa explanation, lain ang color or label sang Pfizer vaccine for adults nga purple and then yellow naman niya para sa mga minors. Action Rex. According to iya, possibly school dia pati kayo Action Rex ang COVID vaccination para mas mahapos, especially nga nag-coordinate man sila sa Department of Education. Aling tingog ni Dr. Chris Rongon. They have coordinated with the DepEd and the private schools association and the barangays to start already listing the 5 to 11 years old para once magabot ang bulong ng Pfizer na may emergency use authorization, we will already start our vaccination program. Sa sining age group, Doc, mga pila ni ang gina-foresee natin nga qualified? Sa subong sinigaw, wala pa kami sa data from the private schools and public schools. Pero most likely, damo-damo niya siya. Kaya ang 12 to 17, mga almost 65,000 eh. So, kung suspect siya sila, mga lapit na sila sobra 100,000. Bali, Doc, pero barangay, Doc, gina-cater man nila ang master listing? Yes, ang barangay, yes. Huwag niya lista lang sila sa barangay. May may EUA na kita for Pfizer. Wala, the rest wala pa. We're waiting for the medicine. Wala pa bulong pa ilain ng Pfizer nga bakuna para sa bata. Lain man yan sa adult. Action Rex, dapat yan sa Dr. Chris Solomon. Sa pinakaulihing nga data sa Bacolod DOC, 105% na sa target population sa Bacolod City ang naka-receive sa first dose ng vaccine. Samtang 94.5% ng Action Rex ang fully vaccinated diri sa may syudad sa Bacolod. Report alin sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, mga ka-action sa din kaban sa Pinas. Labuton ka sa Avon Balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Marlon, standby ay sa balita sa Kapitolyo. Pwede ba lang maghubi na may dadidad na? Pwedeng. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Ini may kangtanan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council nag-aprobar sang 513.8 million pesos nga bulig pinansyal kag shelter assistance sa Typhoon Odette victims kag mga lugar sa Negroso nga may gamay nga bulig ang gobyerno nasyonal angot sa Bagyo Odette hatagan prioridad sang probinsya suno kay Gob Lacson. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex adre sa mga social hall sang Kapitolyo Provincial nagpatagayon sang pagsinabol ang Provincial Disaster Management Council kon PDRRMC nga ginapapunuan ni Governor Bong Lacson. Ang pinaka highlights sang ila sa ginhambalan kon agenda amuning pagpangita sang pundo para nga ibulig sa mga nabiktima sang Bagyo Odette sa bilaka mga lugar diri sa Negros Occidental. Kurihiran talang Aksyon Rex ang inang figures naging siyan ko dira nga 513.8 million pesos. Ali 500 million pesos lamang ina sa Aksyon Rex, wala no? nang 13 million. 500? 500 million pero ina Aksyon Rex nasunod na sa siginatuwag nga annual investment plan. Okay. Kasi lingon wish list ina siya ang 500 million pesos. Bali amo na sa ang pinaka-maximum nga amount nga pwede magastos ang provincial government sang Negros Occidental pananglit nga mayara sang another calamity nga way taman kinapangayo nga magaluntad Aksyon Rex ng 13.8 million ka pesos. Part na siya sang 500 million pesos. Kay ang 13.8 million pesos shelter assistance gikan na sa trust fund sang PDRRM, no? Amo na sa ang 13.8 fund ina siya nagligad nga mga tinuig wala pala magasto Aksyon Rex. Ang rason kun nga amo ni ang ginhimo sang PDRRMC ay padaluman mo kundi National Housing Authority may 90 million pesos nga ginabulig diri sa Negros Occidental.
galing kay ang proseso sin Action Rex magigyapon sa sus damo gyapon sa nga mga requirements nga kita pangayo. Ti madugay-dugay ini nga ma-release Action Rex. Pero estimated, sinasan o ma-release na ba si next pamana nga mga tinuig na? Ang ining 13.8 million Action Rex, bali trust fund na ni kadaan sa provincial government sa Negros Occidental. May order na niya si Governor Bong Lacson nga subong nga simana or next week Action Rex matupa na gid niya sa mga beneficiaryo dara sa Southern Negros. Pero ang 500 million, ambot kung sano na? 500 million, bali amo na sa Action Rex ang kantidad nga maximum nga pwede makuhaan sa provincial government panalit nga mayara pagin sa another calamities or crisis nga magluntad. Nasulod na siya sa annual investment plan inang 500 million ka pesos. Pero ining 13.8 million pesos nga part na o kabahin na sa 500 million pesos Action Rex, iniya ma-release na ginisaya by this week o kung sunod nga simana ay ang gastuhan sa ni 5,000 pesos per totally destroyed, no? Unahon ang Action Rex ang balay nga totally destroyed. 5,000 pesos tihambal ni Provincial Administrator Attorney Diaz may malabutan na niya mga 2,000 ka mga beneficiaryo kon recipients. Gaan pagid sila sang roofing materials, may food kaga financial assistance. Na niya problema ang proseso sa ning 13.8 million may order na ni si Gov Lacson nga unahon anay in Action Rex sa pagwa ay balikan na to balangin muno ko nga 90 million from National Housing Authority. May gina-request pa Action Rex na rin nga master listing mo, listahan sa mga beneficiaryo sa totally destroyed nga balay, kaga partially damaged nga puluyan. Dapat may perma pa na certified, no, by local government units kag barangay Action Rex. Mga mo nang hugada, medyo madugay-dugayan para. Amo ni ang rason kung nga nagpakita sa pamaagi provincial government papagitaan sang other sources of funds para nga may ara sang ihatag sa galayon ng affected families. Ang 41 million to nga halin sa National Treasury o Bureau of Treasury, way pa sang guidelines nga ginpadala ang gobyerno nasyonal. Hindi pa makuan, hindi pa ma-utilize, hindi pa magasto kay way pa sang guidelines sa napadala Action Rex. Ang 50 million pesos nga ginpain sa provincial government sa Negros Occidental, mo ning una nga funds mga ginalokar nila, ang ginbakal ba lang Action Rex ang roofing materials. Ang problema mo ni kay may supplier na, no? O galing ang supplier nagalibog ang ulos bong kundi siya mabakal sang GI sheets o kon roofing materials. Kaya ang isa sang factory nga pwede nga magka-supply sa Action Rex dito pahalin sa probinsya sang Cebu. Ang Cebu subong way pa sang power o kon elektrisidad ang kalabanan nga mga lugar to. Kabantanan nga hindi andar man to mga factory Action Rex di wala problema para waiting ang plastada subong, no. Pamani ang good news is 14.8 million pesos release na this week o kon sa masunod nga simana. Yari si Provincial Administrator Attorney Diaz. Ano na siya, ang 500 million AIP purposes na siya. That is annual investment plan, no? Because wala na include sa DRR in their suggestions sa AIP. So supplemental AIP to include the amount of 500 million which will come from sources like this. NHA 90 million,
41 million from the local treasury. So before we can spend that, dapat ang supplemental AIP ta. Annual investment plan. Kamay naman na sa pagpalayagan ni Provincial Administrator Attorney Diaz. Ang sa mga lugar naman medyo kulang-kulang ang ginpadalang pulig sa gobyerno nasyonal muna sa pong aksyon rex ang hatagan sang priority sa provincial government sa Negros Occidental. Pero ang mention is ang Sipalay kagang panwasang hinubaan. Parason man kon nga ang ay sa gileon makapadala sang dasig nga bulig ang gobyerno nasyonal angod nga nangin atrasado man ang pagsumiter nila aksyon rex ang plani mga listahan papers kay apektado man sa kakulang sa communication, kakakulang sa elektrisidad. Ang Kabankalan City, hambal ni Diaz, pulo bastante ang bulig nga namaton halin sa gobyerno nasyonal kay ti ang Kabankalan City mo unang gibisitahan mo si Presidente Rodrigo Duterte ng religad nga inadlaw. Ang pag-isa ng mga balita gikan diri sa Provincial Capitol babatian karon sa Action Reports afternoon edition. Report gikan sa Provincial Capitol, aksyon Marlon Hinupaya na ka-aksyon dit kaban sa Pinas, laputon ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Marlon Hinubia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Sa Iluantang Negros Occidental Provincial Police Office upod kay aksyon na Brian Morden, anak nga nagpatayo sang yaamay sa syudad sang Talisay, gin-release na matapos hindi na magpasaka kaso ang natungdan nga himata sini, no? Kag-apat sa anom ka mga drug group sa probinsya na neutralize na. Yaring kaundan sa report ni aksyon na Brian Morden sa Nokpo. Sa detalye sining balita action, Brian. Action na Rex release na kahapon sang ining anak nga nagpatay sang iya sining amay dira sa Bay Sitio Bukbok, Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay sa nagligan nga Enero 1. Sunod diri sa kay Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Peter Ramos, nagpirma sang non-interest na affidavit ining himata nila Action Rex nga when sila o hindi na sila interesado pa sa ano nga pag-file pa sang kaso sa ila sining pamilya man kiti magpinamilyagid lamang. Mismo gani si Ramos medyo na dismayaman mangod nga kontani kinanglan gid man papailan ini kaso. Ining nasambit nga suspect Action Rex ginkilala ini kay Julius Roy Espinido, 39 anyos, kagang yagin patay sining amay niya amo si Romulo Espinido sa 76 anyos, pagi iya sa pagkuga kag paglampos sang bato sa ulo. Antes sa tabo ining insidente, ining suspitsado nga anak nag-ayo pa ni sa amay niya nga hilot-hiloto ng ulo niya kay galain pamatsyag niya. Samtang ginahilot-hilot sang amay, inali lang ini nga nagpangakig kag gintuga niya ini, kamo na tong ginampusan niya kabato ang ulo kag napatay gid ini paglabot niya sa ospital gindeklara. Grabe no, do kasimple lang sang motibo no. Wala gid mo do. Ano to, ginhilot-hilot ang ulo lang to sang, ano to, ang bata nagpahilot-hilot? Oo, ining suspitsado nga anak, nakayo sa amay nga kung pwede mahilot siya be, kay galain matsyag niya. Tinakibot man lang nagpangakig, pagkatapos, ginkugasan naman niya. Lampusan niya kag ginano yato? Una ginkuga, ginpusan niya bato sa ulo. Pila na kanidad sang amayan eh? 76. Hindi pa man lagtok-utok ne? At ining suspitsado kay Ramos, hindi mo siya maistorya. Kag conceived pa lang taon sa observation sa otoridad, medyo nagasuprer sang depression. Kay gatulok-tulok lang. Pero prior sini, duway gin man niya reklamong pamilya sining suspitsado Action Rex, do ka okay man lang. Sini sa iya, kamanghuran, ini siya nga bata ni dako manggaling balay nila, gali oh. Dako ila balay Action Rex sining pamilya.
Gaystar na sila, upod siyang amay niya, kagang mga hinablos niya, kag isa pagikautod man. Pero sa mga nga panahon, why da kay daw maging bakal, sila lang to. Pero nabdan pa action Rex nga ginampusan niya ka bato ang ulo. Tiway mas lamay mahimo na, nagpangayo na lang sila sang tabang pa. So, amo na ang natabo, iniro, uno, man ni action Rex, sang temprano pa natabo. Kag late na nisla nga nag-report pa sa polis kay unan lang inikutar ang ining nasambit iya nga insidente. Aring tingog ni Ramos angot sa Action Rex. So far, ang sa pag-iimbestigar natin dito sa area, ang suspect, nagsakit niya ang kwan niya ng iyang lawas, nagreklamo ni kasi yung tatay, nagalain niya pamasyag. Kagang tatay na binatilot pa ni Paulo niya. Wala kang makita ang motibo nga kung ano ang motibo sa iya. Then, on the spot, sa mo na nga insidente, nga sitwasyon, nang guilty, nang gin kuga ang iya tatay, kagin ng pusag ng bato. Medyo may lain naging sa behavior niya. Pila ni sir sila ga-star sila balay, duha na lang sila sir. Ang nag-start siya balay, ang tatay na victim siya, ang iyang mga apo, ang mag-asawa ni nga utod Manila. Pero at the time, ginsugo, kag wala daw iya mga kabataan, ginsugo sang victim, ang mga apo nga mangayo, patagani bulong para sa iya, sa suspect. Hindi natabuhan din yung duwa lang sila. Pero first time ni sir nga natabuhan. Rex, amo nang palayag ni Ramos ang pulis dira sa syudad sang Talisay. So, kung madamdaman sa mga tagpalamati ta, so sining paimbukada sang 2022, tatlo gid ka kaso nga involve anak kag amay. Kaya ang sa Kabankalan to ya, anak gin pataya amaya, ang sa San Carlos amay gin pataya anak ya. Sa Talisay, anak gin patay ang amay. Action Rex. Ang ibang balita sa Nokpo, palayag diri sang Nokpo, anom ka mga drug group probinsya sa Negros Occidental, ang apat diri na neutralize na. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokeswoman sang Negros Occidental Police Provincial Office Action Rex. Ang dahil niya diri, magambang nga neutralize na, meaning, hindi sila aktibo Action Rex matapos nga ang halos kalabanan diri nagkaladakpan na, ang iban diri medyo naglinapta na Action Rex, kag why nagit subo nagagiho pa kayo. Yuning apat nga neutralize, no, kay Donasco, amo ni ang grupo ni Ramos, di Binagracia, drug group, kag duha ka subgroup sang Virtusio nga kilala sa ngalan nga Makondato kag Bakos Group Action Rex kining apat. Di na to si Bertusio subong niya? May Virtusio Action Rex nga ara sa prisuhan mo. Ang pinaka ginakabig ni daw amo gining dako-dako Action Rex. Oo. Kining Ramos diri ni sa south nga portion sang probinsya. Hinigaran. Way na ni kuno sulo kay Donasco. Ang Dibo na Gracia naman ti amoning sa Silay. Oo, kagang sa na report na to ganing napatay to sa Dogintero to? Oo, dito to sa may Luzon? Rizal area Rizal? to sa Luzon, oo. Ang Makondato naman niya kag Bakos, amoning mga sa idalom sang Virtusio Group nga na-neutralize na sila Action Rex. Ang nabilin subong, amoning Bugalon Group, drug group, kag ang... Bugalon? Bugalon, way panapak group. Bugalon Group Action Rex, kag nalipat ko sa isa, no, Virtusio magyapon ang isa, nga amoning pinaka-amay-amay Action Rex ang ginamuno niya diri, no? So, amoning duha ka grupo subong nga suno kay Donasco, kadayon pa nila nga gina-monitor, ginpugpot naton kung ano ginang status nila sini, ayhan ini sila ano gid ka baskog diri sa Negros Occidental, ang bali Donasco hindi man siya makahambal, kag di man pwede gid ayhan titi padayon pangila sini nga monitoring. Gin pamangkot man naton kung ini sila bala may laboratorio gid diri o nagabaton ng sang source, ang bali Donasco hindi man siya makapalayag Action Rex, so ginarespeto ginatan. Ari si Donasco ang sini.
Bali, ang drug group study for sir, di ba, 6 yun. So, may 4 tayong neutralize na. Ibig sabihin, 2 na lang po ang natira, which is ang Bugalon and ang Bertusio. Ang Bugalon, ma'am, diin gani siya, ma'am, kag ang Bertusio, ma'am. For we all know, sir, no, ang most of our drug groups is from the north. Oo. But I cannot really specify kung saan ang pinaka-main routes nito. I-feedback ko na lang sa iyo, Sir Brian, mamaya. Okay. Pero maghambal natin, ma'am, nga neutralize na meaning, why nagit sa subong yan nagagiho? Hindi na siya existing kasi wala na yun, na-neutralize na natin. So, hindi na sila nag-ooperate, kumbaga. So meaning nagkaladak pa na ni sila, ma'am, ang mga sa likod sining grupo? Ibig sabihin, no, na-take down na natin yung pinaka-main nila. And yung mga sumusunod sa kanila, it's either na-take down na din natin or for other cases po, no, hindi na po sila nag-operate kasi hindi na sila makapag-function. Action na ang porosyon sa palayag ni Donasco angot sini. Pakaronan sa ibang balita dito sa saniling pagkadakop allegedly sa mga suspect sining hazing na nagluntad sa nagliga na tuwig sa nasambit niya nga lugar kagiban pa nga mga balita. Kini sa Action Brian mo rin nag-report mga kaksyon din kamang gabayin sang Pinas laboton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang standby na sa iban pa nga mga kaksyon naton nga naka-ready na sa pag-file sang ila sining mga reports. No? May tisianay kulang blang imo sining nga Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand. Ayos. Sige namyaw tanay. May lang pagpamati, Sir Mr. Milili Oligo, no? Still watching. Salamat gid. Thank you gid, Mr. Milili Oligo, no? Ana Sinoro Araman and Romy Alconza. Salamat gid, no? Romy Alconza. Kag Vanessa M. Mayo, no? Vanessa Mayo. Salamat gid, Vane, no? Jocelyn, thank you gid. Jamil Florendo, salamat gid, no? At Kim Eriman, then si Angela Liarte Gayondato from Banga Tutong, Barangay Felisa. Salamat gid, Angela Liarte Gayondato, no? And sa kay Donald Cabasag from La Carlota, salamat gid Donald. Bibi Gregorio Yulo, may lang pagpamati sa poblasyon DSB. Greet siya lang pamilya Gregorio sa Barangay Kabog, Bacolod City. Salamat gid. Kairos Flaque, salamat gid. Shout out to Georgia Gargasiran and Mil Alamilio. Monitor lang ko dre sa Isabela. Kairos Flaque. Humalumina, Rodora Sioko from Hong Kong, salamat gid. Rochelle Folincio Susana from Barangay Pandanon DSB. Tomas Brunyola, Teresa Pachico, salamat gid Teresa, no? Martin Aliling, salamat man. Diding Alohamento, salamat gid, no? Ayos. Si James Pingreses, salamat gid James Pingreses. Thank you gid, no? Ayos, iban pa diwa. Ng taon to dianay. Kay Madam M. Saboso, salamat gid Madam M. Saboso. Thank you gid sa pag-monitor. Reggie Bigot, Ricardo GRG Balinas, no? Salamat gid. Rose Oriel, Dals Villa Alabanzas. May lang pagpamati. Franklin Tilujillo, sa kay Roslyn Baldisimo, Johnny Templado, Juan Roberto Nanit Delioso Sr. May lang pagpamati. Early Flor de Lesa and Christina Barros, no? Salamat gid. Din pagidading ibande. Fimari Ibanez, salamat gid. Dennis Richard Tibor Roma, salamat gid. Aaron Trenuela, no? Thank you gid. Ayos. Din pagidading iba na. Okay. Bogs Asa, salamat gid. Martin Gonzales, Belinda Alcantara, Arnel Po Di Samparado. Thank you gid, no? Gani man. Sige. Thank you gid Peppers Parsley. Niya grabing pinatsanay amay kag bata. O gani man. Sige. Thank you gid. Salamat gid. Karon naman ang iba na mahinang kalaban, dali gid lang mga kaaksyon na standby yan ay matagda pinaka mga commercials sa
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Sabo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagaling. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon
naman tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako. Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Eric Magbanwa standby kay Jana Costa may lang pagpamatidra sa Purok Paho, Barangay Dulao, Bago City, no? Kay Jana Costa kay OTTG Derek Fort may lang pagpamati, no? Sige kadtuan tanang balita gikan sa Bacolod City Police Office we have Aksyon Eric Magbanwa parte sa sining BCP o Director bala nagatugyan sa PNP Internal Affairs sa pag-usisa sining kaso administratibo ni Patrolman Panganiban angot sa pagpalupok sang iya sining service firearms o kun armas lutang sa isa ka civilian.
Yaring countdown sa report ni Action Eric Magbanwa sa BCPO. Action Eric! Oh yes, Action Rex Peregrino Kantong. Ayo di purma. Kantong gidaw. Silito Tigay ito gidaw. ka namin isang tinagabra nga kantong. Ate o normal Okay. na yan. Ah? Normal na. Si paring Alan na balis gali o ga monitor o. Ah, may padala naman siya? Ati guro ginatipon pa ni Patgan Boys, no? Kag si John Cordoba, daw na labulutanog si John, no? Now? Nag-iniro na daw, ay sa kapakita. Si John Cordoba? Oo. Ah, okay. Ay pa si Pare Alan kay daw gapakita pa, no? Gapakita na siya. Oo, gani man. Bisan. Ang bigo to sa Libertad, gani daw, tapos ang tuig 2021, wala siya pakita sa to, no? Si paring Ruel si Roma? Na! Ang butong ga monitor sa subong nga daw, kabisi, giguro siya. Gani man ko ba, sili ko natapos ang tuig 2021, doon katupang manok, no? Nagmahal na gani ko ng manok. Ayo di purma. Nagmahal. Nagmahal ng manok kay Jutay ang supply isang manok. Pilang kilo dan sa buong. Oo. Mahal mo sang manok, no? Kapin pa kung Bisaya, bo ka namin. Ay, agoy. Oo, ang Bisaya sa buong... Butangan mo na. Gani nga manok na daw, ala Bisaya man, nagsaka man yung presyo. Inang, ano gani na? Ano gani na? Ang daw Bisaya, man blang? Ano? Carl. Carls? Ano na? Yeah. Kalbo? Ayo di purma. Carla. Oo, nagmahal mo na. Nagsaka mo na, no? Gani man. Yeah, sige lang ah. Sige lang ah. Ang importante nga, ara si Kapchad si Kagawad Ara sila, present sila. Present sila? Oo, why sila kung absent bisan pa kiti ang lakas siliana doon lang to ka barangay sa record isang nusikong gin sumitero ang nasigahan. Oo, ang Robles. Pero partial lang na. Robles ka gano to ang may suga pa lang bla. Daw ka kwan gid, daw ka ninit gid. Hindi na, guro postito na kanatumba pag sila guro siya. Oo, gani man. Ano gani? Hindi mo gali na patindo. Oo, ang La Castillana gali. Dua lang ka barangay ang partially energized. Pero partial pa lang na. Lalagsan ka Robles. Dua pa lang ka barangay. Dua pa lang ka barangay. Ba't pila ka barangay ang La Castillana? Tingiban sila gali. Wala mong kung isa-size ka barangay. Why gid gali suga to? Ay, di ka budlay mo, no? Oo, pero kung magpamulya sa Bacolod, may suga diya mo. Oo, ito si matamat na na. Matamat ang? Ang pagpasigay. Ayo di purma. Sabi ko matamat na dulhog. Ang kawayan yung kaginobaan niya nito. Parsar pa lang nga nito. Gani, partial lang ito. Pinanglawag ko ito blakay na. Oo, kawayan ilo. Parsar man ang distribution sang power. Correct yun. Budabok na ng ilang kanon mo. Ila sining pa-energize. Oo, dumudamo gid tumbang nga poste mo. Gani. Ay, may gotang liyo ba pa-regard si Mox Rexo? Sino? Si Police Major Luel Garinganao. Sus regards din subong si Sir na assigned man? Arik sa subong sa Nupo, bro mo. Okay. HRDD Chief Lusaga sa Nupo. Oo, sininya, regards ako kay Boss Rex Kantong. Boss. Ayo di purma. Kay paring John G. Liba sa Station 9 bla? Oo, naman ka pa Oo, ga-monitor man is paring John J. Libara sa gani, oh. Niya pare koy. May lang ang pag-monitor da. Police Major John G. Liba, si Police Major Luel Garinganao. Oh, mga migot ang waygid ga ko na. Waygid ga way punaw na. Way ga pugis gid. Oh, way pugis, way ga punaw na. Oh, correct. Di na. Ara na kuno pabuton talaga. Ayo di purma. Siling ni Dilya Liabi, kilala mo na eh. Dilya? Liabi. Liabi? Oo. Dilya Liabi. Taga Charito Heights gali ni. Karisiner ta na? Oo, si Dilya Liabi. Ang butang Liabi nga mayor sinidiin ah. Ayo di purma. Ayo. Kadamo sa musang. Ay, mayong... So, gali kay Doc Ramel, oy. Ati, okay. Karon to. Ayo di purma.
Ara na. Batas na. Ayo di porma. Duwag Ang gid sa. subong gaulat ka naghangla mong. Oo, daw. O, si Doc Ramil ori namang sabat sang paghangla tas ni, no? Pwede man nga Ara text-text na kuno. lang, Dok, ah. Ha? Text-text lang, Dok. Kag tawag-tawag lang, Dok, ah. Oo, si actual Binky na nagtimbre. Oo. Yan nag-paresyal sa sako na. Ano ba good? Ara na na niya, automatic Oo, na. naturatalan na nga mag-text kag aratadahalan ko. Ayo di porma. Sige, Para Dok. makabawi pa kami ni Pare-Rex Cantong ito. Gani man. Gadulogi sa mga bulsa. Ah, dulo pa, sobra pas dulo eh. Kung manugtunod na, daw manugtunod na ni. Ayo di porma. Daway, bisan ayagon mo ni patuwad, daway na ni, isang madagdag. Lain na ko siyang gayuhom kang bulsa mo, unot mo. Ah, labanim salaan kabuang kun. Ayo di porma. Ayo. Kailakat ka nga ba na aga bala gayuhom ka ko. Sige na, nung ngayon na yuhom yan eh. Bawang bulsa mo wala unod. Galing kay ang bulsa, wala unod. Sige lang ah. Kay Timin, sindihan mo na. Ano ko panting maginapabot ha? Oh, laban eh. Oo, Mayong kay mo na pagpamati lang da kay Doc Ramil ah. Dali lang kay manamyaw ko. Oo. Kay Doc Ramil, oy, mayo lang nga pag-monitor. Okay na? Ayo di porma. Okay na Rex ha? Hindi ko kasabay. Karo-karo. Ano hindi ko Batio, no? Oh, mation, klaro-klaro. Klaro-klaro na Doc ha? Iabot mo na. Dugsing-dugsing lang na, mundok ah. Ah, dusin-dusin lang po kung tiprano pa yawat pa man Oo, kaya. yawat pa man na iya. Damo ko daan mo. Ayo, good. Ano ne? Ha? Ano ne? Ay si Mr. Joseph Chua gali oga pamati man no? Ga paresyar sa simo. Oh, Sir Joseph. Happy New Year da. Sano ganing yasang Chinese New Year man? January. Ah, January man? Ini. Ah. Ang ilang tikoy man. Tikoy ba? Oh, tikoy. Okay mga, ito kay Sir Joseph Chua tikoy. Ah, laban eh, may ara gida siya. Meron na kati Chinese mo. Oh, correct. Chinese citizen sa Chinese nga pure. Oh. Kay may tikoy gina kay Boss Joseph Chua. Paring Roger Montalvo, duway nagapabatsyag diyaw. Ito, no. Busy siya mo Last December, hindi ka napabatsyag, no? Oo, sige lang ah. Sige lang ah. Si Sokton ka na. Si Arnold Julius Pedro, silinyag gising ang madlang people. Basta duha kamo mag-istorya. Action Rex monitor lang kami di sa Barangay Duldol, Valladolid. Ah, taga Duldol si Mario Juan. Si Arnold. Kasi manuwa ko na. Ha? Taga Valladolid. Oo, imo ni kasi Mario. Oo, Barangay Duldol, Valladolid. February 1, sling ni Joan Mil ang New Year, Chinese New Year, February 1. February 1, 2, and 3 ang Chinese New Year Action Rex Rodora Shoko. Amo na. February, Pwede mo na ma-advance Pwede mo na ma-advance. Ha? Pwede mo na ma-advance. Oo nga, medyo sa adlaw gud kang pizza eh. Oo, no? Para da may dating. Ano dating? Ayo di porma. Para da dako ni. Ayo, ginapakonsensya mo Sir Joseph ba? Mati kasi siya rin. Automatic na. Siya pa ya. Oo. Kaya na yung problema, yung tikoy, gatupa, ginaya. Automatic na yung tikoy, basta mga Chinese, kaya mo nang ilaya. Nasiling na sa Rex. Tabo ako di ganit sa dalom. Ayos ah! Amo gina. Nanong kaso ni Patrolman Panganiban eh? Ate ang kaso ni Patrolman Jeric Panganiban nga na-assign sa police station number 9 taon ni Police Major Migota Junji Liba. Ate ang iyang criminal case action Rex, siguro ti good assault man eh. Kaya ti na arigloya ang complainant nga si Alex Toxon. Pero sa admin case action Rex, no, diriguro base bulubudlayan si Patrolman Jeric Panganiban considering ati ang ma-investigar diri kabaro yaman nga pulis nga na-assign sa
Dali lang kay nautod siya. Halin sa kay MGS Candido Hildore, Happy New Year. Idol. Ba, perti Kay kagay Boss Erek Joan Mil padalaan ta kamuda duha tikoy. Ay, perti ka na, Mitch ba? Action Erek? Yes, Action Rex, balikatan ng kaso ni Patrolman Jerica Panganiban. Tiyan mo na nga ang kaso yung kriminal, labanan niya sa assault, pero ang kaso yung administratibo mo pa dapat nga sulbaron ni Patrolman Jerica Panganiban, considering nga ang mausisa diri ang kabaro, yaman nga pulis na nagatrabaho sa Provincial Internal Affairs Service, patapos nga sila mismo ang mag-take over sining investigation sa sining ginaligar pagpalupok ni Jeric Panganiban sa sining armas luthang sa isa ka sibilyan amo niyang nag-refer sa kay Alex Oxon. Sining ni Police Colonel Thomas Joseph Martir ang ato sining BCPO City Director ginatugyanan niya ina nga kaso sa PIAS kag koronogi man ang mangin resulta sang investigasyon sang PIAS kag kunano ang makadtuan sa kapalaran ni Patrolman Jeric Panganiban ti respetuhon ina ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Apisan nga ti nagpalabot man si Police Major John G. Liba kay Martir nga ti isa man ini ka mabuhot nga pulis si Patrolman Jeric Panganiban puto siling ni Police Colonel Martir kung may mga reklamo kontra sa atong kapulisan kung sino ang nagareklamo ang ginareklamo ti dapat sagid man sabton action Rex no hindi niya makadepensa yan si Colonel Martir sa kay Patrolman Jeric Panganiban asto sa administrative case kay ti may separate nga unit nga nag-imbestigar sa iya sining admin case sa sining reklamo sang civilian nga si Alex Oxon at isa nga nariglo na ang kaso nga kriminal. Right now, the incident happened dito sa may area sa Station 7 ng Police Tanasa sa Station 9. Bali nag-incident dito matabo. At next morning, nag-settle man sila nga doon. Both parties nag-settle. Affidavit of resistance will be forwarded today. But his administrative case goes on. Ang internal affairs mag-conduct sang vote of your investigation. So, siningon Colonel nga ang admin case ng police nato ni itugyan nyo lang sa aton sining internal affairs service. Yes, internal affairs was a criminal nag-settle on both parties and he was released na. Ay nag-lapse na mga reglamentary period wala mga file case. Nag-settle live sila. So, admin case na lang mga So, back to work din police natong Colonel? Pero ako pa ako tumukuot man siya, tumukuot sa station commander yan, yung Pedro Ginipa. At yun yung nagpinagsinundo, at pinabalabalap yun, kasi specific na ang motor nila ko tao mo nang tested na. So, lusok niya man sa tingin niya, pinagpariya sa nagpares niya, sa ito naglapay niya, pero pinagsinagit mo ng napalitan, no, butong parang na-open siya. But anyway, pag na nag-stay, nag-check naman siya. So, ini police Colonel, back to work ni siya? Every time back to work siya. So, waiting na lang siya to answer ang sopon siya sa Action si Police Colonel Thomas Joseph Martir ang BCPO City Director. The action niya right after sining incident nga tabo kahapon sa Kagahon, reklamo ni Alex Oxon bato kay Jeric Panganiban, patrolman ang na-assign sa police station number 9. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbarang Nagasiring, mga kaaksyon din ka mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginakson na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita sa BCPO sa Iluanta, si Akson Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz, bangkay nga nasapuan sa sunod sang ilang puluyanho, wala sang foul play, suno sa kapulisan. Yaring kaundan sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Action Rex, gain pa imbestigahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar ang isa ka insidente sa din may ara nga sapuan nga bangkay sang 51 anyos ka lalaki
Sa sunod sa ila sinipuloyan sa bahin siyang doon sa Bandor 1, Barangay Sinampaan, Siyudad sang Cadiz. Ini ang isa ka housing diri sa Yolanda nga sa diin dira na sapuan ang bangkay. Tang nagpatigay sang investigasyon sa Police Corporal GP Villarino kag sumugman Police Corporal Jerry Belsuain. Ila nasugilanon ang pamilya kag sinuspa sa pamilya mismo nga ining biktima naging kilala naman kay Renato Bruno Itrazo, 51 anyos, isa ka laborer kag wala sang asawa, residente sa Kapalugar. Ini siya ang nag-inom sagtong tinilikdan nga pigkatres hasta mag-aga kag pagkatapos na tulugan. Bagay nga nasapuan ini mga alas 6 pasarod takla sang gabi kagabigid lamang ang ini nga bangkay sang ginosisa sang kapulisan kay patigay ng postmortem examination. Wala man sa mga lastro sa lawas ang ini nga persona. Ginakabig karon nga natural death ang kamatayon sini bati man sa payag ni Romeo Bromo o kon Romeo Bravo Itraso, 60 anyos sa ini ang iya sini nga magulang nga residente sang Villa Cristina Barangay Zone 1, kumbinsido man ang pamilya nga ini nga tao ang posible na cardiac bangod man sa iya sini nga kahulugbon. Report gikan sa siyudad sang Cadiz sa aton mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Lambuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ni sa aksyon Roger Gute mga report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Kay Love Casillanes may lang pagpamatid ra sa Basak, Himamaylan City. No? Kay Love Casillanes. Ayos, life extension vitamin D3 anay. No? Ang Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini. Aksyon na Rex sa pagtapos ang tuig 2021, ang kapulisan sa siyudad sang San Carlos ang nagakalipay sa manubong kriminalidad nga nagluntad sa among siyudad kung ikumpara sang tuig 2020. Sa ginapagwa sang datos sang kapulisan pinaagi sa kay Police Lieutenant Roger Apama, spokesperson sang San Carlos PNP, nagapakita nga nagnubo ang krimen sang 2021 kumpara sa tuig 2020. Ang San Carlos City sunod sa kay Police Lieutenant Pama ang crime volume sang tuig 2020 kag 2021. Sang tuig 2020 may crime volume nga 347 kag sang tuig 2021 ang crime volume ang nagdangat lamang sa 252 nga kon sa diin nagnubo sang 27%. Samtang ang crime rate sang 2020 ang naglabot sa 236.36% kag sang tuig 2021 ang naglabot lamang sa 171.64% nga sunod sa kay Police Lieutenant Apama ang nagnubo man
Sa bahin naman sang index crime naglabot sa 67 sang tuig 2020 kag sang tuig 2021 ang naglabot lamang sa 57 kag naglubo sang 57%. Samtang sa non-index crime sang tuig 2020 naglabot sa 280 kag sang tuig 2021 ang naglabot lamang sa 223 kag may pagnubo nga 20% suno sa kayapama. Dugang pa sini kung pagabasihan ang datos nga ila natipon sa tuig 2020 kumpara sa tuig 2021 nagnubo ang anuman nga sahi sang krimen nga nagluntad sa syudad sang San Carlos. Sige, go ahead. Hapon, pero kini ang crime volume sa San Carlos City between 2020 and 2021. Sa 2020, sir, may aratit na crime volume na 347 and sa 2021 may crime volume kita na 252. Okay. In which decrease siya of 27%. Okay, good. So na decrease sa itong quarter, itong crime volume, i-compare mo sa 2020 sa 2021. And then, sir, ang crime rate natin, sir, sa 2020 is 236.36. And sa 2022 is 171.64. So nag-decrease pa na ito crime rate. So ang index crime, sir, is 67 sa 2020. I-compare nato sa 2021 is 59. In which nag-decrease man siya o 57%. And then, sir, ang index crime natin sa 2020 is 280 and atong crime index man sa 2021 is 223 in which na-decrease siya of 20%. So, ang kwan, sir, countering, sir, ang atong kwan, sir, atong crime. Ang tingog ni Police Lieutenant Roger Pama, spokesperson sa San Carlos PNP. Gikan sa siyudad sa San Carlos City PNP, Aksyon Nelson Patiño, mga kaaksyon din kaman sa Pinas. Labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon Nelson Patiño gikan sa siyudad sang San Carlos samtang sa ikatatlong distrito sa Talisay City kita, no? Tatlo ka mga persona sa siyudad sang Talisay na dakpan nga nagapatigayon sang illegal gambling ho. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar. Sa detalye sining balita, Aksyon Arlo. Action Rex, tatlo ka mga persona ang nagkadadakpan sang Talisay City Component Police Station nga akto nga nagbilar sang Presidential Decree 1602 nga amo ang illegal gambling. Ang ining tatlo ka mga suspect nga nagahampang sang sugal nga tong Action Rex ang ginkilala nga amo Sanday Manolito Membribi Antaso 51 anyos ang edad, kasado. Darrell Castro Solano 36 anyos sa edad, may asawa. Lunsay mga truck driver kag Marlon Insigne Bertolano 38 anyos ang edad, kasado, tanan pumuloyo sang sitio Banga Bato, San Juan, Barangay Dos Hermanas, Ciudad Santa Talisay. Ini sila Action Rex ang nadakpan sang team nga ginapamunuan ni Police Lieutenant Marlon Buenaflor, ang Deputy Chief of Police for Operations sang Talisay City PNP, pinaagiman sa supervision ni Police Major Jigger Jimeno, ang Acting Chief of Police sang Talisay City Police Station. Natigayon nga nakuha sa posisyon kag kontrol sa mga kapulisan sa sining tatlo nga nagkaladakpan amo ang isa ka set sang playing card kag nagkalain-lain nga mga denominasyon sang kwarta nga nagalabot sa kapin 885 pesos bilang ila sining nga taya. Ang ining tatlo karon ka mga suspect ang nahunong sa custodial facility sang Talisay City PNP. Mayong ugto lang sa kay Police Lieutenant Marlon Buenaflor sang Talisay City PNP. Report nagikan sa
Talisay City, Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting. Mga kaaksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na Arlo Ticar. Balita gikan sa ikatatlong distrito, mga kaaksyon. Constipation ang problema ninyo. Tibalukang constipation na amo ni siya. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring naligo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo kanto, sus, sa pakatuig. Kamo pa ni magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually.
Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Action Radio Bacolod #1. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod. Time la 1:33 ang aton oras pakarunan talang ning isa ka disgrasya naman no sa area boundaries sang San Carlos kag Don Salvador Benedicto. Aksidente no naligsan gini ko nung isa sa mga biktima ho sang tracking no. Ang mag-asawa way patake balagunan nung latest medical bulletin sini but karon na dalonta ini mga kaaksyon kay Liza Joy Ilon Amoroso may lang pagpamati Liza Joy Amoroso. Sige, alang-alang na ta sa tiyempo diri sa ato sini nga pangalagad. Ang ibantang mga topiko pabosant lang ini or karon sa hapon sa Action Reports afternoon edition. Salamat gid, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigid lamang manugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa Kanginan, Aksyon Rex Kantong, mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon serbisyo kag balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila,